You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Abyan mayo nga adlaw nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasaka. Nga karon pastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kamusta ka abyan? Kamusta ang imo prayer life subong nga Kristohanon? Paano ikaw nagapangamuyo sa imo kaugalingon, sa imo pamilya, sa imo iglesia, sa imo nga kabuhi sa tubangan sa mga tao nga wala sang kaangtanan sa kay Kristo Jesus? Paano ikaw nagsambit sa mga ngalan sa mga tao nga kinahanglan nimo pangamuyuan agod nga sila magmangin madinaugon batok sa ilang nga sala o sa ilang nga bisyo nga ilang ginakabuhi sa sini nga kalibutan. Ining pagbasahon nakon sa Lucas kapitulo 11, nagatudlo ini sa aton sang outline nga ginhatag ni Ginong Hesus sa iya mga gintutunan kung paano sila magampo. Akon basahon ang Lucas kapitulo 11. Versikulo 1. Nagapangamuyo siya sa isa ka duog. Kagsang naguntat siya, ang isa sang iya mga gintutunan nagsiling sa iya, Ginoo, tudloi kami sa pagpangamuyo. Subong nga si Juan nagtudlo sang iya mga gintutunan. Kag nagsabat siya sa ila, kung magpangamuyo kamo, magsiling, Amay namon nga yara sa langit, pakabalaanon ang imo ngalan, magkari ang imo ginharian, paghimuon ang imo kabubuton, subong sang sa langit amuman sa duta. Hatagi kami sa adlaw-adlaw sang amon kalanon sa inadlaw, kag patawara kami sa mga sala namon. Kay nagapatawad man kami sa tagsa-tagsa nga nakautang sa amon. Kag dili kami pagdalha sa panulay. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Magapangamuyo anay kita abyan. Diyos nga balaan, amay namon, salamat nga sa sining adlaw makatuon kami nanungod sa pagpangamuyo. Kag ang pagtudlo ni Ginong Hesus nahanungod sa mga detalye sa amon nga pagpangamuyo. Kabay Ginoo nga ang desire sa ining gintutunan nga nagpangabay kay Ginong Hesus nga tudluan sila sa pagpangamuyo, amo man ang amon handom karon sa sining adlaw. Salamat o Dios ang imo kaatutom kag kaayo sa amon nga mga kabuhi nga sa gihapon kami makapadayon sa pagluntad sa sining nga kalibutan kag manginhanuot kuntani ang amon relasyon kag pagyambitay dira sa imo pinagi sa pagpangamuyo. Sa ngalan ni Ginong Hesus. Amen. Abyan, ari diri ang modelo nga pangamuyo nga gintudlo ni Ginong Hesus sa iya mga gintutunan. Ining modelo nga pagpangamuyo nagatudlo sa aton nga we are to creatively, boldly, and persistently use Jesus' prayer as a divine outline for our own personal and corporate prayers. Ining modelo nga pag-ampo nga gintudlo ni Ginong Hesus
Isa ini ka pangamuyo nga nagahatag sa aton kung ano ang mga detalye, ang sulod, ang contents, ang mga subjects nga aton i-intra sa aton pagpangamuyo. Subong individual nga mga Kristiyanon, kag subong isa ka grupo sa mga Kristiyanon nga mong ginatawag naton ang iglesia. Abyan, ining modelo nga pag-ampo ni Ginoong Hesus nga gi-record, ginsulat ni Lucas, pareho ni siya sa pangamuyo nga ginsulat ni Mateo sa Mateo Kapitulo 6. Pero mas malipot ini sang sa dito sa Mateo Kapitulo 6. Ini nga pangamuyo ginpaambit ni Ginoong Hesus sa iya magintutunan dito sa Sermon on the Mount. Aton makita diri nga si Lucas naga-report na nungod sang isa nga natabo sa tapos nga si Ginoong Hesus nagapangamuyo. Kanami diri abyan, kay sang nagapangamuyo siya sa isa ka duog, kag sang naguntat siya. Meaning, ini nga gintutunan may respeto, kag may reverence dira sa kay Ginoong Hesus. Wala niya gintublag, ginsako-sako si Ginoong Hesus. Nanungod sang iya tinutuyo kag handom nga matudloan siya sa pagpangamuyo. Kay nagsiling diri, sang naguntat siya. Ang isa sang iya mga gintutunan nagsiling siya, Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Subong nga si Juan nagtudlo sang iya mga gintutunan. So, sa sini nga bahin sa Balaan Kasulatan, ining ginhimo balasang gintutunan, isa sa mga gintutunan, nagahatag sa aton sang pagtulunan nga respetuhon naton ang mga tao nga nagapangamuyo. Hindi naton sila tublagon sa panahon nga sila nagaampo. Sa sining abbreviated nga pangamuyo nga ginlista o ginsulat ni Lucas, ari diri ang mga elemento sa pangamuyo nga maga-serve subong basic outline nga aton gamiton sa tanan naton nga pagampo. Number 1, we can and should address God as our Father. Our Father. Nagapalapit kita subong nga mga anak nga nagakinahanglan sang bulig sa aton amay. Kag ang aton amay amo ang Dios. Naga-indicate ini sang intimate, hanuot nga relasyon sa Dios pinaagi sa iya bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. So tungod sang aton relasyon sa kay Ginoong Hesus, kita karon makapalapit dito sa Dios subong aton amay. Ikaduha, bisan tuod nga ang Dios amo ang aton langitnon nga amay, hindi naton ikalimtan nga nagapalapit kita sa iya subong nga balaan nga Dios. Nagsiling dira, hallowed be thy name. So nagapalapit kita sa iya subong Dios nga balaan, Dios nga matarong sa aton nga kabuhi. Ikatatlo, we should pray that Jesus Christ will rule today in our hearts and eventually over all people. Nagasiling diri, magkari ang imo ginharian. O kabay pa kuntani nga aton paharion ang aton Dios sa aton kabuhi sa sining adlaw
kag sigurado man nga siya magahari gid sa sini nga kalibutan. Ikaapat, we should pray that God will meet our daily needs. Hatagi kami sa adlaw-adlaw sang amon kalanon sa inadlaw. Then ikalima, we should pray for a spirit of forgiveness. Sa aton pa, sa nagapangamuyo kita nga pasayloon, patawaron kita sang aton Dios. Tungod kay kita nakasala, magpasaylo man kita sa mga tao nga nakasala batok sa aton. Then, ikaanom, we should pray for God's protection from the power of sin. Mangamuyo kita nga panalipdan o kon proteksyonan kita sang aton Ginoo gikan sa sala, sa yawa, kag sa mga sayop nga mga pagtulunan o kontinuuhan. Kaga sa tapos nga paambit ini nga pangamuyo ni Ginoong Hesus, iya nga gin-encourage, ginhangkat ang iya mga gitutunan nga sila mangin maiisugon kag mangin mapinadayunon sa pagdumdum nga ang Dios amo ang mabalakon, caring, may gugmahon, maluluyon nga amay nga nagahimuno sang aton mga kinanglanon. Nagahatag siya sa aton sang dalan o kon access sa iya balaan nga presensya. Pinaagi sa iya bugtong anak. Ang iya bugtong anak amo si Ginoong Hesus. Siya ang aton manugpatunga. Siya ang aton great high priest. Kag siya ang aton abogado sa iya balaan nga presensya. Busa abyan, ikaw kag ako ginahangkat sa pagpangamuyo. Pagpangamuyo nga nagagamit sining outline nga ginhatag diri ni Ginoong Hesus sa iya mga gitutunan. Kung gamiton naton ini nga outline, mangin all or encompassing ang aton pangamuyo. No? Sa aton pa, ang aton pangamuyo, mangin malapad. Hindi lang kita bless me, hatagi ko, giyay ko. Ang aton pagpangamuyo, mangin malapad. Kay ini naga-include sa aton pagkilala naton sa aton amay, subo nga aton caring, merciful Father. Nagakilala kita sang iya kabubuton, sang iya ginharian, sa iya pagdumala sa aton, sa iya nga pagpasaylo sa aton, sa iya pagimuno sang mga kinanglanon, sang aton katungdanan sa iban nga mga tao nga nakasala batok sa aton. Sa pagkilala nga may kontra kita nga gusto nga kita mahulog sa pagpakasala. So amo ini ang mahimo sining modelo nga pangamuyo ni Ginoong Hesus nga gintudlo niya sa iya mga gitutunan. Magamit naton ini kung kita man naga-practice sinang pagpangamuyo. We are to creatively, boldly, persistently use Jesus' prayer as a divine outline for our own personal and corporate prayers. Lord, thank you for giving us the model prayer so that we could pray wisely and intelligently. And thus we can pray creatively, boldly, and persistently as we use your outline, divine outline, regarding prayer in our individual and corporate prayers. Tudloy kami Ginoo nga sa kanunay kami o permi kami magpangamuyo dira sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-tanaw kag pagpamati, labi na gid kay Velma de Vera dira sa Pangasinan. Ang Dios magapakamaayo sa aton tanan. No greater love is known.